posibleng hawidan anay o kung hindi pag-i-release ang sweldo ni Senador Dela Rosa. Kasunod sa iya binulan ang pag-absent sa iya trabaho. Halin sa Nobyembre pa nga wala nagpakita sa Senado kag sa publiko si Dela Rosa kasunod sa mga report nga nagwa ng arrest warrant sa International Criminal Court batok sa iya. Sunod kay Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson, padayon pa ilang pag-istoryahanan ni Senate President Tito Soto kung anong himuon kag nalakip ang sweldo sa posible nga ipauntat. Apang dugang niya kinahanglan pa ini nga tunaan bangod may mga patakaran nga nasakop sang civil service law. Nagdagan sa 290,000 tubtob 330,000 pesos ang sweldo sang senador sa kada bulan, magluwas pa sa allowances. Una naman ginpahayag ni former Senator Antonio Trillanes IV nga nagaplano ini nga mag-file sang ethics complaint batok kay Senador Bato bangod sa iya padayon nga pag-absent. Si Ombudsman Boying Rimulya ang unang nakaminsunar nga may arrest warrant na ang ICC batok kay Dela Rosa bangod sa nangin papel sini bilang PNP chief sang ginpatuman ng drug war sa idalom ni anay Presidente Rodrigo Duterte nga ato naman subong sa International Criminal Court. I think I heard Senator Trillanes is filing, I think, in March. Kasi ng 6th month ng absent si Senator Bato. I don't realize that. I didn't realize that until nabanggit kanina na 6 months na nga palang wala si Senator Bato rito in March. Kausap namin si Senator Trillanes kanina eh. Bumisita pa sa SP. He's here po, sir. Ha? He's here po. Kanina. Nagpunta po si Senator Trillanes? Yeah, nandun sa nag-request ng meeting actually sa amin dalawa.